Probinsya sang Iloilo naghatag sang 1 million pesos nga subsidy sa mga tribo sa kasadyahan. Nagpain ang Iloilo Provincial Government sang 9 million pesos nga financial assistance para sa mga tribo nga magapasakop sa kasadyahan sa Kabanwahanan Festival 2024. Ang kada tribo magabaton sang 1 million pesos nga i-download sa mga kabanwahanan suno kay Bombet Marin, ang chief sang Provincial Culture, Arts, History and Tourism Office. Ang kantidad pagagamiton para sa ila full festival performance sa pamahaw sa costumes kag props hasta sa professional fees kag iban pa. Ginhiwat naman ang launching sa December 13 sa SM City Activity Center. Ang kasadyahan sa Kabanwahanan Festival iga-host sa unang ation sang provincial government sa January 27, 2024 kag magaserbe ini nga platform sa pagselebrar kag mabatak ang pinasahi nga cultural identity sang Iloilo. Ang siyam ka magapaindis-indis nga mga tribo magatiglawa sa ilatag sa festival nga magapakita sang dagaya nga kultura sang Iloilo. Ang ila performance magapakita man sang bag-o nga tourism slogan sang probinsya nga Fun, Foodie, Friendly Iloilo. Ang mga tribo ginalakipan sang Katagman Festival sang Uton, Saad Festival sang Liganes, Pantat Festival sang Saraga, Cry of Helicon Festival sang New Lucena, Kaing Festival sang Leon, Tultugan Festival sang Maasin, Hirinugyaw Sugidanunay Festival sang Kalinog, Banaag Festival sang Anilaw, Kagkasag Festival sang Banati. May paghiwaton nga grand opening salvo sa January 5 magapasundayag sang festive parade kag short performances ang magapasakop ng mga tribo. For us, this is an opportunity to showcase the culture of the province, which is also the culture of Iloilo City, to showcase our festivals. That sa dyan, sa Kabanwahanan, will be the display window of the festivals of our municipalities and our tourism industry.